Sa number 5, public hearing angot sa pagsaylo sa mga patay halin sa Burgos, Pahandumanan, ginpatigayon. Gintambungan sa masobra sa 150 ka mga himata sa mga minatay nga nalubong sa Burgos Cemetery sa Bacolod ang isa ka public hearing nga ginpatigayon sa syudad may kantanan sa pagsaylo sang pansyon nga naguba na sa Bone Vault sa Barangay Handumanan. Ginsiling ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, nga may 454 ka mga pansyon nga yara sa naguba na nga pader sang Burgos Cemetery ang plano sa syudad nga isaylo sa Handumanan. May mga pamilya man nga nagkadto sa public hearing nga nagpabutyag sang oposisyon bangod abi nila tanan nga mga minatay sa Burgos ang kakason. Apang ginklaro sa syudad nga ang porsyon lamang sang patio sa Dalan Lopezina nga naguba na ang plano nga ipakayo sa syudad. Rason nga kinahanglan ay masaylo ang mga pansyon nga yara sa amo nga pader. Natalana pa nga magpatigayon sang ikaduha nga public hearing ang syudad para sa mga himata nga wala pa maklaruhan sa sitwasyon. Target sang syudad nga masugudan na ang pagsaylo sa mga patay sa masunod nga bulan agud masugudan naman ang pag-rehabilitate sang porsyon sang patio. Ang ginimo sa bawat sa dialogue, ginpabalo sila sang plano sang syudad. Ginpakita na sa ila ang matutod nga sitwasyon. Actually, ang ini nga mga ginpatawag ni, amo ni silang affected nga drinayon sa may Lopezina nga dalan. Nga pader nga inang naab-ab na gitkag naguba. Sila ila ni mga family sang ipatawag kay sila ni ang dapat nga isaylo na kay para makayo ang pader. Now, ari di sila gin-explain sa ilang proseso kung may mga pamangkot sila ginsabat tanan para maathagan man sila sang proseso nga himuon.